Hindi na pagkabigon nga judging area number 2 ang performance stage sa bahin sang Huervan La Paz, Iloilo City para sa kasadyan sa Kabanatuhanan 2026 sa review sang Bomboradyo kay Dr. Alfonso Baldonado III, ang Production and Program Director sang kasadyan sa Kabanatuhanan. Iyagin pahayag nga mayara sang opsyon ang 8 ka mga festivals nga halin sa na ituhay nga mga banwa kung mga-perform sila sa judging area number 2. Ini matapos may buluan nga hindi patas ang kalaparon sa nasamit nga area kung ikumpara sa ibang nga judging area nga buong Freedom Grandstand kag ang Iloilo Sports Complex. Rason man nga hindi makaigo ang dalaguan nga mga props sang mga tribo. Sa piyak sini nagpahig man ang halos tanan nga mga participating groups nga mga-perform sa gihapon sila sa judging area number 2 o kung sa performance area number 2 agon nga makitaan man sang iban pang matumalan ang ila performances nga hindi makapadulong sa Iloilo Freedom Grandstand amuman sa Iloilo Sports Complex. Madumduman nga gindugang ang performance area number 2 sa may bahin sang Huervan La Paz. Sa rason nga madamo ang mga nag-request ang dugang nga mga tickets matapos nga naging limitado na lang ang mga seating capacities sa ibang judging areas. Ma-perform sila and kabay pa nga makapakita kita sa manami igid kag gina-expectar gid na performance dira sa may lapas sa non-judging areas ang kasadyahan naton. We have made arrangements with them kag konsulta man naton sa aton nga mga festivals that they will have the options. So, may mga limitations dito sila nga nakita during their inspection. And then I think nag-okay man sila nga ma-perform lang pero hindi lang full performance ang iban kay magutok tid ang ilang mga props. Wala sang judges na mga pwesto dito. Just the spectators naton ang mga tumulan-ang naton ng mga Ilonggo and some other kasi may mga foreigners na magpwesto dito.